Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 10,000 katao target mabakunahan kada adlaw kung magabot na ang bakuna diri sa Bacolod. Volunteer vaccinators gikan sa mga kolehiyo kag universidad sang syudad ginapangabay sang EOC. Sa balita national, Pfizer kag AstraZeneca vaccines mag-abot sa Pilipinas sa unang quarter sang 2021. Pagpabakuna sa mga opisyal sang gobyerno dapat ipalayag sa publiko. Sa balita international, Queen Elizabeth ako makikita kay Biden kay iban pa nga US officials antes ang G7 summit. Samtang balita sa sports, gilas sa Qatar na magapadulong para sa February window sang FIBA qualifiers. Balita entertainment, Baron Geisler target karon nga 2021 ang church wedding nila sa psychologist nga wife nga iyang asawa. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ng mga weird kag pinasahi nga lahi sa nagkalain-lain nga pungsod. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga daw Lunes, Pebrero 1, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Northeast Monsoon amo karon ang nagaapekto sa bilog nga Pilipinas. Ang Eastern Visayas mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan samtang ang Occidental Mindoro, Palawan kalakip ang Kalayaan Islands kag nabilin nga bahin sang Visayas mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang Northeast Monsoon. Kasarangan tudo mabasko nga huyop sang hangin gikan nakatundan na sidlangan na magaluntad sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands. Kag mingin kasarangan naman tubtub mabaskog ang pagdapya sang balod. Samtang ang temperatura mabatyagan sa 19.9 degrees Celsius, tubtub ini sa 29.2 degrees Celsius. Ang adlaw na butlak las 5 akon las 6:24 kaina, samtang magatunod naman las 5:55 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, welcome na mga ka-aksyon sa atong diri nga Aksyon Balita Morning Edition, no? Sige. Good morning diraliwat kay Remia Garcia, sa kay Alex Montesa, good morning sa gyapon. Sa kay Kapitan ABC President Ed Pregua sang Banwa sang Isabela, good morning Kap. Kag saan no kami ni makakita na liwat ni Kapman kay daw kanami ng amigo bla. No? Kiyin, good morning man. Marigold Makilana Bonda, good morning dara sa imo. Sa kay RR Tuparan Montua Rihinio, ariho basahon tani blang iyang binalay bayo. Sa good morning na sa aton programa nga napun-an sang kadalagan kundi si RR nakapulot sang inspirasyon. Action Boy, Action Dorel, forte gid ang akon pagrespeto sa inyo bilang bag-uhan nga newscaster sa Negros. Kamo nga duha ang ako nangin enerhiya sa akon kadalagan. Bongga kita tanan. Yes, RR, no? Kuan lang text lang kung may mga kuan ka, mga pamangkot kay kuan kita makahatag kita sang mga suggestions, mga kung paano nga mag-improve ang aton nga performance, no? But mind you, every day is this is a continuing education, no? Hindi ni saya patapos kada adlaw ga learn kita sa something new sina, no? Ari lang si Action Dorel arala ko na, no? Kay tiya kita kuno ang inspirasyon niya sa iya nga pag newscast bala.
Lingko kung may pamangkot sa pwede ka mag-text kung may mga suggestion bala action doors, no? Pwede mo rin pamatihan ka na. Okay, sige. Paano ko mamati man? Paano ko mamati? Pwede na go. Hindi, pwede. Pang-green, ikaw to, ano? Ang bala sila. Ako lang rin mang-green. Sa ding pangitaon, Wala 2019, Dorel. sige, ikaw ni pang-greet da, ha? Kaya may pamatian Kaya ako. to? Drin tatakay ko, kay Fritz Kent de la Peña. Fritz, Kent de la Peña. Dahil lang ka do kayo, ang kupangita kay Fritz, ha? Alam na, Diyo, lang, kwanta na, pasak. Bago ka pa lang. Bago pa lang, ha. Ate, sige ngitaon ko lang si Fritz, lang, 2019, ha? Sige, dali lang gayud ka daw, hindi ko siya mayo makita, actually. Oo. Okay, Fritz. Sige, good morning. Kay ano man, Adri lang ko anay kay Sir Alex Montesa, good morning sa imo. Kamusta imo manok nga pink? Ako na yung mga musta sa imo manok nga pink. Okay, kay Dinah Malabago, good morning ma'am. Roger Guache. Kay Crisville Matreyes, good morning. Watching live sa East Home Barangay 3 Estefania. Jean Buerom, good morning man. Kay Sid RR, good morning sa imo. Dra sa may pumuluyo sa Hacienda Tilangkoy, Barangay Payaw, Binalbagan. Our deepest condolences kay sa Lico family from Rivera family of La Castellana and Arquisola family from Victoria. Te, batian mo? Okay pa, kay hindi pa pwede, kay Ate Ara na. Si Christine, good morning. Christine Menyes Villalobos. Good morning sa imong face mask. Ipadala ko na kay Bia kay Jonathan. Bia Jonathan. Wala pa siya kahapit, pero ipadala ko gitna. Kag nag-thank you siya kay Ma'am Van Action Boy sa iya nga nadaugan. Erwin D. Gonzalez, good morning. Flor Cordova, Roger Guache, Nudge or John Arlos, good morning. Kay Cecil Batindaan, good morning man. Steve RR, okay, nabasa ko na. Melchorita Ferrer, good morning. Kay Herrick Mirasol, dra sa may moonwalk Paranaque. Nagakapi-kapi sila, Action Boys. Okay, sige. Standby kita, Nay. Sige. Sa atong sining mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong nagapangunang mga balita lokal, ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, nga 10,000 ka mga tao ang target nga mabakunahan sa kada adlaw sa tiyon nga mag-abot ng bakuna karon nga tuig. Sunod kay Sorongon, 1,000 ka mga tao ang pagbakunahan sa kada vaccination center sa kada adlaw. Ginalantaw ni Sorongon nga magalambot sa 32 kadlaw para matapos nga mabakunahan ang 320,000 ka mga tao sa syudad sang Bacolod. Sa karon, parayon yung ginalista sang barangay ang mga persona nga handa nga magpabakuna nga nag-edad 18 anyos pasaka. Apang ginklaro ni Sorongon, ang handa nga magpabakuna ang ipaydalon pa sa maidid nga screening. Nagpasiguro si Sorongon nga safe kag secured ang bakuna nga ginausar, ilabi na ang mayara na sang emergency use authorization sang Food and Drug Administration. Nagpadala sang sulat ang Bacolod EOC sa Philippine College of Physicians kag naglain-layag kolehiyo kag universidad sa syudad nga nagapanggabay sa may kapasidad nga mga volunteer vaccinators bilang kabahin sa vaccination program sang LGU. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sang Bacolod EOC, ang vaccinators nga ila gina-target ang mga doktor sa eskwelahan o kon mga estudyante kag instructors sa College of Nursing kag College of Medicine nga mayara sang ikasarang. Ini sila ang mag-augment sa mga
vaccinators gikan sa Bacolod City Health Office, sa barangay health centers kag midwives. Suno kay Sorongon, positibo ang responde sa mga buluthuan kag iya ginkalipay nga yara ang sense of volunteerism karon nga sitwasyon. Ginanunsyo man ni Sorongon nga nagpabutsyag man ang University of St. Lasal kag STI West Negros University nga usaron ang ila gymnasium agud himuon nga vaccination centers. Ini magluwas na pulo ka mga health centers sa barangay o kon malapit sa eskwelahan nga pagahimuon man bilang vaccination centers. Wala pa sang patod nga petsa kung saan may baluan ang resulta sang swab test sa apat ka mga negrense nga UK variant suspect cases. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, hindi pa klaro kung ano kalawig ang proseso sang Philippine Genome Center sa pag-examine sa mga ginapadala nga swab test agud mahibaluan ang bagong nga variant sang coronavirus. Enero 25 tuig 2021, sangin padala sa PGC ang apat ka mga swab samples para sa whole genome sequencing. Ang apat amo ang mag-asawa nga taga Pontevedra, isa ka taga Bago kag isa ang residente sa Talisay. Una nga nagpositibo sa UK variant o kon genome sequencing results sa Enero 7, ang taga siyudad sang Quezon nga Filipino halin sa United Arab Emirates. Kapin 10 ka mga locally stranded individuals kung LSI ang nag-abot sa Banwa sang Calatrava, Negros Occidental kahapon, Enero 31, 2021. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ining mga LSIs ang naghalin sa Cebu. Dugang pa ni Diaz nga sa Pebrero 5 mag-aabot man sa Banwa sang Calatrava ang dugang nga 70 pa ka mga LSIs halin sa gihapon sa Cebu. Sunod kay Diaz, madamo na sa mabiyake sang barko o kon fast craft ang gintugutan sa nagkalain-laing nga puerto sa Negros Occidental. Ginklaro ni Diaz nga ginapatuman sa gihapon sa gobyerno probinsyal ang istrikto nga minimum health protocols, labi na ang swab test sa mga nagasulod sa probinsya. Sunod-sunod naman ang biyahe sa mga eroplano Manila-Bacolod, Bacolod-Manila. Base sa flight schedule ng ginpagwa sa PIO Kaap Bacolod, kagin presentar sa Negros Occidental Tourism Division, 5 ka mabiyahe sa Philippine Airlines ang nakaschedule subong nga Pebrero 1. Ini among Manila-Bacolod inbound, cargo kag sweeper flights, kag Bacolod-Manila outbound, cargo kag sweeper flights. May biyahe man ang PAL nga Mactan-Bacolod vice versa. Nakabenepisyo ang 89 ka pamilya sa ginpatigayon nga outreach program sang mga katapos ang Philippine Army sa Barangay Minoyan, Banwa sang Murcia. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Nazer Canha, ang hepe sang 1st Negros Occidental Provincial Mobile Group Company, gintapuan sa Philippine National Police ug PNP, Philippine Army, Civil Society Organizations, LGU kag madamo pang sektor ang mga programa. Duha pa ni Canha, nakabaton sang food packs, vitamins kag libre nga pagunting ang mga benepisyaryo. Angot sinig, nagpasalamat ang ining mga otoridad sa nagbuylog sa amo nga outreach program. Nagpasar sang 3 ka resolusyon ang sangguniang palunsod sang syudad sang Bacolod angot sa 60 ka empleyado sang basiwa nga ginkakas sa trabaho. Sa interview sa kapihan sa aksyon, ginpahayag ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga makaluluoy ang 60 ka empleyado sang basiwa nga gulpi na lang ginkakas sa serbisyo. Ang nasambit nga resolusyon, una among patigayonon nila o kon pagahingyoon nila si Presidente Rodrigo Duterte nga i-review ang status ng 60 ka mga empleyado nga ginkakas sa serbisyo. Ikaduha, padasigon sa Civil Service Commission ang petisyon nga pabalikon sa trabaho ng empleyado. Kag ikatatlo, ipa-review sa Presidente ang validity sang kontrata sa tunga sang basiwa kag prime water. Naibaluan December 31, 2020 sang epektibo nga wala na sang trabaho ang mga basiwa employees matapos ginkakas bangod sa ginalegar redundant sa ila nga trabaho. Dako ina nga bulig nga para sa aton nga mga konsumidor kay baloka ginupdan sang bilog nga council mo. When you talk of the council, we represent the constituents of Bacolod City. So dako nga pagpasalamat sa mga konsehal kag dako mga pagpasalamat sa aton nga Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Kabahin sang payag ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Pfizer kag AstraZeneca vaccines mag-aabot sa Pilipinas sa unang quarter sang 2021. Samtang pagbabakuna sa mga opisyal sang gobyerno dapat ipalayag sa publiko. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalot na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod ng mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa... Okay. Okay na ta. Sige, good morning Liwat, mga ka-aksyon. Joval Trinidad, always monitoring kami. Don't skip on monitoring through Transistor Radio, FB, and YouTube. Sa Kabankalan, good morning dira sa inyo. Sa kay Joey Airo, happy Monday lang. Happy pag-ibig. Happy Monday in Feb-ibig. Okay. Hugh Grice Gabriel, kapita sa Diki Kapihan. Guro si Hugh Grice, guro masyaran ko di one time ka mga pita to ay, no? Alan Dimos, Cory Vidaha, good morning man. Maria Teresa Hofilenya, sakay Athea Kim Eriman, sakay migo ko Maui Kanyada, good morning dara sa imo pare, tol, good morning sa imo Maui Kanyada Jr., no? Sakay, suliton ko lang Liwat kay ABC President Ed Pregwa sang Banwa sang Isabela. Good morning sa imo. Sakay ihada ko Carol Montoya, natamyo ang batch 85 sa St. Joseph School Lasal. Sa ilang president kasi Ami Leia, Secretary Liani, kag muse nila kasi Joy Perez Madria, kag si Jan Venigas. Okay, good morning. JL Rivera Huplo, greet niya lang sa barangay Tinungan kay Grace kasi duwa ka bata nga si Graciel kag Chloe. Kay Virgo September, Mario Benoflor. Ay nag-ano naman ning akon nga kuan, sige lang. Gracia Hareta Horvidalia, good morning man. Classmate ko Jen Buerom, good morning. Si Ma'am Vanessa Mayo is watching while having dinner with Doc Mayo. Si kumparing Bia sa Gwa, hindi dolong ko lang face mask ni Christine. Hindi pwede nga magrekta ka na lang, nagbalik ka gidi para maglisensya. Okay, J.O. Sakay sakay Myla Dikito, Terry Simpron Yong. Oo, ang voice ko ni Dorel kuno bagay gid sa Carpenter song. Actually namin niya si Action Dorel maganda sa Action Eden. Mga talented na sila ya. Beth Eliza Asuncion Lapore.
It's ambal ni Mavandes, it's dinner time na. Anong dinner nyo da, Sir Noel Amar? Amo niya pork chop with potato and green beans. Beth, akon kay Enelyn Lacson, Jen Oiseser, good morning man dira sa imo sa Hong Kong. Daiwe Weng Morales, dira sa may Sampaloc, good morning man, no? Kag belated happy birthday liwat. Naka-birthday na si Lilian no? Ay, abi ko birthday sa Subong. Lilian Bermudez. Hindi, birthday actually Subong. I think Subong, no? Lilian Bermudez. Happy birthday, no? Halin man sa batch 81 sa Ramon Torres National High School, okay? Yes, mga classmates mo. Mga classmates of naman. Gusto mo, course. kantahan ko pa siya. Sige, kantay, go. Basi may Galing ka sa mga edad na pareho niya. Ay, birthday ko gali. Kung nag-edad na lang ba sa amigo kung si Edgardo Black, classmate namon. Hindi ko namon, hindi ko na edad mo niya. Ay, nalipat. Anya, ay birthday ko gali. Ay, lipat ko. Pilang gani edad ko man. Wow. Ay, lipat ko. Mag-treat sa akon nga batch. Kalipat na mag-treat sa iyo mga batch. Dila. Eda Benzula. Sa taga-Granada ko no. Ginatamyaw niya ang taga-Granada. Eddie Rio. From Mindoro, Pinamalayan. Aperte, no? Pinamalayan. Pinamalayan sa Mindoro. Good morning. Sa Bukidnon naman yung Action Boy, Malay-Balay. Ang Bukidnon? Ang Kaya ano? mo naman yung lugar. Oo, Malay-Balay. Namin ang Bukidnon. Action Boy. Actually, amo na nga kon nga summer getaway kada summer. Really? Taga-draan na Yes, si... Saguna. Taga-draan na si Senator Migs. Oo, yes. Hindi, Black ay nag-governor na- Tubo man na dahil Action Boy kag Pinya. Hindi Kaya bala- na ako yung mga lolas. Hindi bala, yang si Joe Subiri, ito nag-governor na dahil. Hindi Ay, na yang ako father. familiar sa politics. Ay, like yang Action father Boy, bla. oo. Kaya Actually, taga-Kabankalan sila. Si mga okay. Subiri, kada Joe Subiri. Oo. Happy birthday ko no kay Rima Pigar, Gosa Mililoa. Halin kay Beth Elisa. Jonas Tambuong, monitoring sa Hacienda Pasla, Carlota City. No? Okay. Good morning nanda sa inyo. Okay. Sige. Ano ni? Kay, Lawig happy ito, birthday Balina. liwat kay Miles Robles. Happy birthday, Miles. subong adlaw. Sige lang, karon may on-air kapag karon ang pas Happy nga gift birthday day to you. Kalawig na ya. Diri ka. Ano doors? Ano yung wow? Standby sa mga balita national. Kang sa aton nga mga kaaksyon ha, para pampaputi sang panit, pangpakinis ang kutis, ginarecommend naton sa inyo ining Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay bago... Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Detalya na sa aton nagapanguna nga mga balita nasyonal. Ginanunsyo naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga magabaton ang Pilipinas ang Pfizer, BioNTech kag AstraZeneca COVID-19 vaccines sa unang quarter sa tuig 2021.
Sa statement ni Galvez, ginpahayag siya nakabaton sila sang sulat gikan sa kay Aurelia Ngoyen, Managing Director sa World Health Organization COVAX Facility, sa din na ginasaad ng Pilipinas sa magabaton sang 9,407,400 ka doses gikan sa duha ka pharmaceutical makers. Dugang pa ang Pilipinas ang magabaton sang 117,000 ka doses sang Pfizer-BioNTech vaccine, subong man 5.5 milyones tubtob 9.2 milyones ka doses sang AstraZeneca. Padayon man ginapangabay ni Galvez sa publiko nga ipaiway ang kahadlok sa kung hindi magkahadlok sa baylo, dapat magpabakuna kung available na agud nga manginhilway kita sa virus. Nagakadapat ipalayag sa publiko sang tanan nga opisyal sa gobyerno ang ila pagpabakuna batok sa COVID-19. Suno kay Dr. Leo Olarte, anay presidente sa Philippine Medical Association, mahimo madula ang pagduda kag kahagawa sang publiko sa pagpabakuna kun mismo ang opisyal sa gobyerno ang nagapakita sang pagsalig sa bakuna. Dugang pa ni Olarte, kinahanglanon man ang maid-id nga pagpaathag sa publiko sa importansya sang pagpabakuna kag kun may malain man nga epekto ini sa lawas. Suno sa eksperto, ang brand sang bakuna nga gamiton ang dapat nagadepende man sa edad sa nagapabakuna. Naibaloan nga tinalikdan nga semana ginanunsyo sang Malacañang nga mangin pribado ang pagpabakuna ni Presidente Rodrigo Duterte bangod itublok ang bakuna sa pribado nga parte sang iya nga lawas. Nagapilar naman si San Jose del Monte City, Bulacan Representative Rida Robles sa publiko nga saligan ng gobyerno sa ginahimo sinigatikang agud nga mapasanyog ang vaccination program. Suno kay Robles, chairman ng House Committee on People's Participation, kinahanglan sa karon ang pagsalig sa publiko sa gobyerno nga mangin madinalagon ang COVID-19 vaccination program. Dugang pa ang Department of Health, Food and Drug Administration, Department of Science and Technology kag Interagency Task Force ang wala nagapahuway sa pagtrabaho para masiguro nga makakuha ang Pilipinas sang safe kay epektibo nga bakuna batok sa COVID-19. Nanawagan si Deputy Speaker Bernadette Herrera sa Department of Health kag sa Interagency Task Force nga hatagan sa flu vaccine sa mga Pilipino para sa duga nga immunity samtang wala pa ang COVID-19 vaccines. Suno kay Herrera, ang pagpatigayon sa flu vaccination ang makabulig para matagan ang publiko angot sa bakuna. Dugang pa sa mga pamaagi madula ang pagpangduwa-duwa sang mga pumuluyo nga magpabakuna kontra COVID-19. Wala labot diri makahatag man sang duga nga bystander immunity o kon proteksyon na nasambit nga vaccine para makalikaw kag makabaton o kung makabato sa sintomas ng COVID-19. Sa ibang panaton nga balita nasyonal, nagpaandam si Senador Amy Marcos nga ang pagpahanugot sang madamo nga importasyon sang karne sang baboy ang makapahuyang sa lokal nga negosyo sang baboy. Suno kay Marcos, mag-umpisa ang matamat nga paghuyang sang local hog raiser kung umpisahan sang Department of Agriculture ang plano sini nga pasakaan ang minimum access volume sang imported nga baboy. Duwa pa ni Marcos kung tugutan ang importasyon sang baboy, mas maramo na gid nga Pinoy ang madulaan sang trabaho. Sa piyak nga bahin, luyag ni Marcos nga imbestigahan ang Department of Agriculture kag Department of Trade and Industry bangon sa kapaslawan sining ipatuman ang suggested retail prices. Si Marcos bilang chairperson sa Senate Committee on Economic Affairs ang natalana nga magpatigan sang Senate inquiry kaupod ang Committees on Agriculture, Food and Agrarian Reform and Trade, Commerce and Entrepreneurship karon nga adlaw Lunes. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act 11521 nga nagatuyo amendahan kag pabaskugon ang Republic Act 9160 o kanang Anti-Money Laundering Act of 2001. Tuyo sang bag-o nga layi hindi magamit ang Pilipinas bilang isa ka money laundering site sa mga nagahimo sang illegal. Bangod sa gipapasok ang Anti-Money Laundering Act, hindi na malakip ang Pilipinas o kon ang Pilipinas sa gray list sa mga pungsod nga mahuyang ang pulisa batog sa money laundering. Kalakip sa pagabantayan sa RA 11521 ang mga real estate developers kag brokers nga nagabakal kag nagabaligya sa real estate properties, mga Philippine offshore gaming operators kag ilang nga service providers. Ginpabaskog man sang bagong layi ang Anti-Money Laundering Council o kon AMLAC nga ginatagan sang poder nga magkuha, magbaton kag mag-analyze sa mga makaduluda nga transaction reports. Ang AMLAC ang mahimo naman nga mag-imbestiga, magpagwa sang sebpina kag magpatigayon sang search and seizure sa mga ginadudahan nga individual. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Queen Elizabeth magapagkikita kay Biden kay iban pa nga US officials.
Samtang Gilas, makadto na lang sa Qatar para sa February windows ang FIBA qualifiers. Ay sa atong kurang balita espesyal, mga weird ka pinasahe nga layi sa naglain-lain nga pusod. Ina sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Ay, kita? Oo. Good morning man kay Lilibeth Almaho watching from Handumanan. Inday Lilibeth, good morning dira sa imo. Sa kay ining ano ganing goddaughter gani ihada ni Alex Montesa. Inatamyaw niya si Cesa Amor de la Peña sang 9th birthday. I love you, ihada. Kag hulat-hulata lang akon nga birthday gift sa imo. Bongga. Waya, na nagbuta. Ako lang na nagbutang. Ako lang na nagdugang. Ay, ikaw lang yung galiga. Agay ka lang. Gapamangkot si Alex. Kung saan ang birthday ko noon ni Eden. Layo pa to ya. Galing ba yung kinapreparar man siguro para kay Action Sobra pa Eden isa ka bulan. Sobra pa. Mga more or less, mga malapit dua. Richard Daet Pacheco. Good morning man. Ari na siya si Liana Ganga. Kundi nagkuha naman yawa naman ko sa pangita kaya ari naman siya may kita siya nga $4,500 siya ginpabalo yagid ko. Emmy Esmeralda Dolido. Good morning man. Pilton Lipura. Kasadya sang aton nga aliw ko na ka ni Sir ay. Aliw ko na ka ni Jay. Okay. Kaya din ka na ginaw. Ari na sa kay Ganga. Ano yung Ganga. Kay Asuncion Lapore. Nabasa mo na? Tapos na ko na na. Kay Lilibet Almaho. Tapos naman? Oo, tapos na sa Dumanan. Ari ko niyo kay Narisa Ruiz Ilare. Listening man siya sa Here ko no, Here. Okay. Afraid for Love to Fade by Jose Marichan. Yes! Sir Noel, amo na siya. Maria Rivera Murayama. Bala mo na kung din ay. Of course. Din be? Japan! Pero may ginamba siya nga Japan, wala? Aray. Okay. Ligo na. Basta mga mo ng apelido, Action Boy, bala mo na dayon. Japan na siya. Jonas Trinidad Halover. Liser Likayan. Si Jonas niya watching from Oslo, Cebu. Ay, ara kami sa nagligad. Nga 3 years ago, guro. 3 years ago. Nagligad nga 3 years ago. Ay, kalain. Sige, okay. Sige, may ara ka na yan. Imong natago-tago. Ay, Sir Milili Oligo, Action Boy, kapag greet siya. Kasi kagawad, ano bala? Melchor? Kagawad. Melchor, sa inubahan. Baroka Rombines, King Rombines. Kasi kagawad, pagid, Milagros Alit. Yes, good morning dira sa imo. Pero may siya chat sa akin, Action Boy, kapag greet gid siya. Hindi ko gani, i-chat or i-text si Miles, nga ang Miles yung lain. Miles siya dito, Bravo niya, bravo.
Ang obligasyon today. Do it, Miles. Bongga. So, Sige sakay kumare ko Jean Buerom, kagumpare ko Arlene Buerom. Good morning naman dira sa inyo. Sakay Rose Winner, maayong aga kila Jelly dira sa USA. Kagay Miss Prodigalidad bala sa San Diego, California. Good morning, man. Sige. Kay Sir Michael June P. Season, Araman siya Action Boy, good morning. Dra sa may siya 2 Elise Paranaque. Okay. Si Jen Buerom, good morning, Action Pari Boy. Pag-greet naman si Marimo Kono. Lalaine. Yan yes, nagpamatik. Maray, morning. Sino nga Lalaine ni man? Kala, induman, wow. Happy birthday. Good morning, Ana. Actually, nabasa mo na si Jonas Halover, no? Oo. Okay. Sige. Happy birthday ko, no, kay Tokaya Miles. Ginag-greet niya si Miles. Ang nag-greet si Miles Martir. Kay Tokaya, si Miles. Ginag-greet niya si Miles Bravo. Alain, pag iniguro nga, Miles pagidya. Nag-greet siya si Miles. Amo ni ganing nga. Miles Bravo. Hindi birthday ni Miles Bravo. Kilala ko din si Miles Bravo, ya. Te abiya guro. Si ang ginamit. Amo to ginambal ko bala sa imong do it. Si Miles Bravo na. Do your job mo na? Oo. Sige. Good morning mga kuno sa Family Morales, kay Nanay Gingging, Gadigamo Subong, alin kay Remily Bello. Okay. Sige, standby na kita sa aton dugang nga mga balita. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action! Action Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Ag sa detalye na balita international, natala na nga makigsugilanon si Queen Elizabeth II kan US President Joe Biden kag iban pa nga mga world leaders sa Buckingham Palace. Base sa report sa Sunday Times, patigayon ini antes ang Group of 7 o G7 Summit sa United Kingdom sa bulan sa Hunyo. Kaupod sang reyna sa pagatubang sa mga world leaders ang Prince of Wales, Duchess of Cornwall, kag ang Duke and Duchess of Cambridge. Patigayon ang pinakauna nga in-person summit sa G7 sa sulod sang halos 2 ka tuig sa Cornwall sa nabagat na nakatundan sa England. Sa patag sang pagnegosyo, magapasaka naman sang presyo sang liquefied petroleum gas sa sining bulan, bangod man sang mas mataas nga pangkalibutanon nga mga presyo. Ini na ikaduhang higayon nga ang liquefied petroleum gas retailers ang magapasaka sang presyo sining tuig. Sa isa ka tax advisory, ang Petron Corporation nagpahayag nga magapatuman sila sang pagpasaka sa 2 pesos kag 96 sentimos sa kada kilogram sa presyo sang LPG sumugod karon nga adlaw. Ginpahayag man ang auto LPG nga presyo ang magasaka man sang 1.66 ang kada litro. Samtang ang presyo sang Solane branded nga LPG magasaka sang 2 pesos kag 68 sentimos kada kilo. Ang VAT exclusive ni sumugod la 6 karon nga aga. Ay iban nga retailers wala pa maka-announce sa ila sining price adjustment. Ang local retailers naggamit karon sang price benchmark ang talan sang state-owned oil company nga Saudi Aramco sang Saudi Arabia. Samtang buwas nga adlaw mayara man mga pagbago sa presyo sang petrolyo. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 6 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 13 sentimos, kag ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 sentimos.
Kag sa balita entertainment action boy, tatlo bala ka selebrasyon ang ginapreparahan gid subong nga tuig ni Baron Geisler action boy. Ang the good guy na kuno subong. Pati ka man nga good guy na sa subong. Kasi ang balyamante, alang-alang ito na questionon kaya mo nambal. Oo, kay makita Palo man sa ka, mga kuya ka pati, acto. kung na yung there is good in everybody. Yes, of course, action boy. Kay Sana mo kada pa nasa isa sa kahimo sa mga damo, sa mga nahimo, kasala, nga mga kuhan na, but there's something good in him. Yes. No, So kung gapati ko na yan. kung may kalainan kada isa sa aton action boy, of course may kaayuhan ginaya. Kag Balo hindi ka- ka matamba nga wala ang may malain simo kay Mara ginaya. Balo kang tao, wala ang tao, ay nabunag yung malain mo. Oo. Sa pagdako ni mo, environment, Sa environment man pag kita. brought up sa imo. Pero gintawo kaya nga maayo. Yes, Correct. correct. So, mo action boy, kay di ba sang 2019, ginkasal ni si Baron Geisler sa iya to bala nga girlfriend, isubong wife yan na pero ano lang do ka civil wedding lang nila action boy. Ang psychologist, Atong to bala nga psychologist. si Jamie Marie Evangelista. Amo nang damo angay ni siya. issue. Ha? Amo nang angay siya mga psychologist. Oo. Damo ni nga issue actually before nga May ginasakit mga ya. kastigo. Kagito di ba nag-break sila kay ginsakit ya pero nagbalikas lagyapon. In fairness, grabe man ang pagpalangga ni sa action boy ha. Ni psychologist. Jamie. Oo. So naintindihan gid siya ya. Tay subo nga year action boy, ga-plan siya sang church wedding na nagid nila. Kag magluwas dira bunyag man sang ila bata kag first birthday celebration kagid. So kadamo ka, liba? kadamo sang event yan baya nga Sahon na lang. mamaninay ko no, kami ko nga mamaninay. Ingkwa ka man sa kasal ka guro? Sa kasal, kuya. Okay, sa bata ko. Kamala ako manino, kung hindi na kuya maninoy sa bata, pang kasal na kuya. So, mano lang ako na ma-zoom. Ay, kailangan. So, Zoom lang guro. picturean ko man ako ng gift nila. Ay, Zoom lang. Ay, gift Zoom ko lang. ni Zoom lang. So, mo na in fairness, kay daw makita mo action boy, nga daw may pagbag-o man sa iya. Kay, magsiling ka daan sa una, Baron Geisler, ya daw. Ikaw mismo, mapalayo bala sa iya, especially kung babayi ka. Daw ka bad boy dayon, no? Oo. May image. Meron siya sa una, gani nga, upod, ya, ginreklamo siya. Ato balang nagdrama sila, tapos Ihian ginihian niya. Sisin, to gani man, basta nalipat. Oo. Kag mga damo sa una, mga artista, nga babae, nga reklamo sa iya. Pero at least, subo action boy, nagano na siya, nakita taman niya. Pagbago. Ang tanan sa aton action boy, may second chance. Correct ka, ho. They in fairness, ay at least, kag isa man guro sa naka-help, pagid sa iya nga magbago, ang iya nga psychologist, nga wife na subong ina. Correct. Perfect. Sige, hopefully. Sige. Balita sa sports, patagiyuno na sa Doha, Qatar ang mga hampang sang Gilas, Pilipinas para sa itatlo kagatapusan nga window sang 2021 FIBA Asia Cup Qualifier. Madumduman na pilitan ang Pilipinas nga mag-atras sa hosting sa mga hampang sang Group A kag C sa Clark, Pampanga bangod sa travel ban nga ginpapanaog sang gobyerno. Sunod kay Al Panlilio, presidente sa Sabang Basketball ng Pilipinas, hindi mabago ang petsa sa mga hampang sa Pilipinas apang magapag-iangot sila sa gihapon sa Qatar Basketball Federation para sa final schedule. Kaupod sa Pilipinas sa Group A ang Korea, Thailand kag Indonesia. Magluwas sa Group A sa Doha naman sa Qatar patagiyunon ang mga hampang sa Group B nga ginalaki pa naman sa Japan, China, Chinese Taipei kag Malaysia. Natala na naman nga himuon ang katapusan nga window sang qualifiers umpisa Pebrero 17. Balita Espesyal! Alright! Energy, action boy! Kag sa aton nga mga ka-action. Yes. Happy Monday, everyone. And happy birthday sa kay Miles Dugalaw ka boxing ba? Robles! Chiu. Pero dapat na yun nga, no? Sound effect. Yeah, ting. Dasan man si Miles. Madalas ang kuhan sang number na round 1. Okay. Round girl. Round girl. Hindi mo may boxing si Miles man. Amo na gali. Ate, sige, bongga. Happy birthday, Happy birthday, Deshi Miles. Miles. Subo nga adlaw. Kabay pa nga mangin malipayon ikaw samtang nagadako ikaw. Yes. Samtang nagadako, di ba? Perfect. Kita ko dan si Miles din ko doon na undan ka na Inday. Sige. So, ang tanan karon nga mga kasag kag mga tanan nga mga talaba Talaga Pasayan. Talaga Pasayan. Ang lukon gali kada kadako gidapat. Lukon dira sa Barangay 1 Ibi Magalona. Dira tanan sa kay Miles.
Kadumdum ka naga-business man siya sa kasag. Kasag. So, Tambok to, no? tambok. Ang tanan nga kasag subong sa ibig magalo na kumpra. Ang tanan nga talaba sa inigaran kumpra. Amo na ang birthday ni Mas, birthday sa mo. Ang tanan nga pasayan sang ilog kumpra. Do limango man sa ilog. Kagpasayan. Kagpasayan. Sige. Ang tanan nga limango, pasensya lang kamo da mabilin sa inyo da medyo mga niwang. Ang tanan nga tambok ari kay Miles. Perfect, sige. Perte. So enjoy kita ni karon ang imo Naman, nga ipreparar ang imo nga katapres. Ay, naman ko gina si Miles sakon mo nga niya action boy, ate okay ka lang na sa akon nga preparasyon ko ate medyo kulo kontra man kung isa sa aton nga pagtuluuhan. Pero tungod birthday mo katapres preparado. Katapres is everywhere. Correct. Happy birthday Miles Robles. Yes, happy birthday Beshi. Ate sige. So sa pagpadayon na sa aton balita special, so nag-greet sa aton karon tara na sila isa-isa hon Action Boy. Action Boy may birthday gid nga si Miles Bravo sa ngandumanan naman niya ko no. Birthday man ni Miles Bravo. Ate ako na saya mo nang inambalan ko sa gani nga imong obligasyon do bra. Perfect. Sige Action Boy. So sa aton nga balita special anay, gina-congratulate kagali na Action Boy ni Dennis Action Boy champion ka kuno. Wow. Sa EFC Champ Season 1. Bongga. May Season 1. What silingon may Season 2. Oo, kang season tadi kada semana niya. Ano naman yan kay Dennis yung and to Miss Queen Carabs. Piyo, Dennis ang Queen Carabs. Kay Reyna, kaguro sang Karabalan. Abi ko gani, Karabaw. Hindi, Karabalan. Ikaw, Luya, sa mga Reynas ng Karabalan, batian na karon nila. Hindi tara nila karon pasudlo. So, sige Action Boy, aton padayon, aton balita special ka do maduwa na ni Kasimana. Charot. Okay, damo ang pungsod mo. Oo, pero hindi kita tanan ko ginano Kaya dong iban do ka... May common naman lang. Mga weird lang. Mga weird lang. So, Action Boy, ang next, ang madumduman mo, kung ano ito madumduman mo ng ibang Action Boy? Hindi ka ka-plus ng toilet, hindi ka kapangihi. After 10 p.m. 10 p.m., mga Switzerland, Yes, sa Russia naman yung Action Boy. Kanto naman ta sa Russia. Sa pungsod Russia naman Action Boy, illegal to ya mag-drive sa imo car nga higko. So, hindi to pwede ang car mo. Hindi to. Ako man mo. Hindi to Balo pwede. Balo ka pwede rin lang mahimo. Balo ka do time lang to cars nila mo. Gali. Oo, kaya sa Russia, kaya nakabatian ko na sa una sa kay President Ronald Reagan, daw kabudlay bala makakuan ka bala maka-car? Maka-car ka. Kung mag-ara ka, magbakal ka, it would take you 10 years. Papag-order mo, after 10 years pa kuno kang ma-deliver si mo. Nga mo na ngambal, doon ka mabudlay. So, managuro, ginimo nila nga lay Action Boy, nga dutay lang sa lakyan, tadi higko pa drive-an nyo. So, naghimo sila layi. Nga bawal illegal nga mag-drive sang imo sa lakyan dira nga higko. Gali, amo na dito. 10 years on this. Mayara na sa una mo sang ang presidente, mayara na sa una sang presidente sang Russia bala si Gorbachev bala. Kung duman mo na siya. Hindi ko may familiar sa iyo. May layin na da sila nga mayara sila nag-order ang presidente nga tanan nga may traffic violation dakpon bisan sino pa na sa kadako. Bisan ano pa na sa kaposisyon sa gobyerno. Si one time si Gorbachev kuno do kadali bla. Pag-abot sa salakyan sila nga sa driver yan niya ako ma-drive ni Gorbachev niya ako ma-drive. Tapos ka lang sa likod ako ma-drive si kay gadali siya mo kay gusto dalion siya ma-drive. Pag-drive mo naging konsa gin paparahan sa. Ngin dakop sa sang siling sang isa ka duha ka police officer mo sa police hindi ko ni pagdakpon. Siling nga hindi bala nga bisan dakpon hindi kay dako ini nga tawo yan hindi tayo pwede mo dakop. Nya nga dako siya nya sinuna siya nya wala ko kilala nya siya nga nya tinga mas ni ka dako siya nya kang driver ya si Gorbachev. Nya dako. So amo to wala ni dako. Nya wala ko kilala pero basta nya driver si Gorbachev. Ang presidente ko. Presidente kit sa kinabahan. Ay kalain. Sa kinabahan mas dako pag mas dako pag ang gaano ang gasakay no. Nya wala ko kilala pero nya driver si Gorbachev. Kalain, for fairness. Toda? View up na.
Damo na istorya so na si Presidente Ronald Reagan makadlaw kaya mo. Nan, sili ko gid action boy. Para sa nya sa Amerika ya kung demokrasi kag freedom bla nya sa Amerika ya pwede kami kasulod ya sa White House kag mapulpog sa lamisa nga Mr. President si Reagan pa presidente mo Mr. President I do not like the way you run the country. Hindi ko. Nya sa amon sa Russia pwede mo na kami. Bawa kay sa Russia bay daw ka. Pwede mo na pa sa Russia nya ba? Nya mo pwede makasulod sa Kremlin ya. Kamag sila nga sige, bal ko Mr. President, I do not like the way Reagan ran the country. Sili ko gid action boy. Sa mga timpo na sa una nga pertig Amo sa una. na siya ka joker. Oo. So, sa mga timpo na sa no? una nga ang Russia bla tama pagid ka kwan. Stricto tama ko pag ginas ka-stricto, tama bigyan ginas ka na tama. ka kwan niya ho. So during that time. Na. Di subong ya daw ka okay naman sila. Kaya doon nakita ko action boy. Kay draga work ako cousin mong kita ko do kadamo man car to subong sa ila. Basi subong Sa ko 5 una years na check. magkikita ko sa pictures ng Russia sa una do ka ano bla do ka lugar bla nga do wala gid sang sadya do kasubo bla kun tanaw mo sa mga pictures bala. Kada tugnaw nga do wala sang activities daw na bla sa una. Snow man to daan. Correct. Sige. Sige, so next So, di action pwede mo. nga mahigko ang car. Di pwede mag-drive nga higko imo car. So, washingan mo gidanay. So, next action boy, sa Oshawa, Ontario naman yung action Canada. boy. Illegal to ko na action boy nga magsaka sa kahoy nga wala ka sang permit. So, makuha ka na yung permit. Adres ato niya tapas. Hindi tapas. Adres ato niya tapas illegal. Nga Nga hindi ka magpa-permit. Dito ka magsaka. Illegal magsaka. So, mo na, antis ka magsaka. Damo ka piso to nga amo ay. Ha? Damo ka lang priso to amo. Tingnan mo ko na permit. Wala lang. Ay, kaya, unless kung doon mo tsura. Amo na yung delikado da. So, Yan, dakpan na niya, hindi na siya. Yan nga, hindi siya pagdakpo niya, amo na. So, bongga, ti action boy, no? Amo na nila ginapahatagan importansya. Ang ila kahoy. Ang ila ti nga kahoy. So, gabi na, bili. bawal ka to magsaka kahoy. Basi bla makapa Oshawa, Ontario ka mo. Bawal to yung Basi magsaka magkalabanggi kahoy. ang sanga. Ha? Magkalabanggi ang Basi amo pag in-action boy. Grabe lang paghalong daw sa damang ka bla? environment. Daw jutay ka nga damang? Bunduman mo na ang jutay nga damang? Anong jutay nga damang man? Ang jutay nga damang nagsaka sa sanga. Hindi bla mo na ha? Damang wala. na. Hindi mo wow. Umabot ang nahulog siya. Pagbutlak sang adlaw, nagmala ang duta, ang jutay nga damang nanaog sa sanga. Sabi ko nagdamo na. Ay kalain. Sige. So next action boy, sa Utah naman ko na action boy. Utah, Texas. Ka-funny mo nga naman, sorry. Hindi ka allowed nga magaboy sang fika. Sa isig ka pareho mo. Siguro, wala kaya kaso. Kasi siguro matubangay lang ka mo sa barangay. Dito ay kasuhan ka gidya ka illegal gidya. Ay, legal gid. Oo, so may kaso ka gidya. Yung English ta lang ng hindi sila lang bahala search ko ano na siya. Okay? Okay. So next action boy sa Denmark naman ko no. Denmark. Dapat action boy ang ngalan sang imo bata government approved name siya. Okay. In Denmark, you must name your child a government approved name. Hindi ka pa gusto lang. Yes. Nang lang naprobahan. Oo. Sa Pilipinas, siya pinagusto lang din ang ngalan niya. So, nagpalaliho lang sila pangalan no? Nya, ako ngalan, si ang bat, nya, si isang pare, niya, sinuning ngalan sa bata. Si, kuwan padre, si Mitsubishi. Ha? Tapos lakyan man na. Nya, ti padre, sa piyak to, si Mercedes, man to, dokim lang to. Lang? Dami mo kitang alam, no? In fairness. Hindi mo siya ba, padre, Mercedes, okay lang sa ako yan. Hindi pwede, lakyan ako ng ngalan bata ko. Tapos ang tupad ba si Benz? Kalain. Correct? So, next action boy, sa Rome naman kung action boy, you must walk your dog at least once a day. Okay. Na to. So, yung mo ginalakat-lakat mo si Charm mula. Once a week. Once a week. So, area once a day. Kaya total ka dadlaw, dagan mo lang. So, ila siguro to action boy. Basi,
Wala to sila guro, ya kumbaga ido nga rablas dalan, itawag sa Oh, why? Stray dog? Oo. Askal? White, Why na to sila ya? Dili sa Philippines, daw hindi guro palak tanan. Magawa ka sa pangga, kay dumadlo ka, kay puro ido tanan na. So, man action boy, dito sa Rome, you must walk your dog at least once a day. You must, gida, must. Must gina siya ya. So, ay hala, may nagidi time. Ari, last na lang daso na lang iban action boy. Sila lang bahala sa iban. Pero dito sa Poland action boy, to siya, banned to si Winnie the Pooh. Ban? Ban to ang Winnie the Pooh nga t-shirt gali. Hindi pwede sa atubangan sang school bala, sa mga playgrounds sang school. Hindi ka to pwede kasuksuka sang sang Winnie the Pooh nga t-shirt. Naman. Rasto nila kasi Winnie the Pooh wala kuno sang brief. Diba si Sundon sang bata? Okay. So naka-ban si Winnie the Pooh sa mga playgrounds sang mga schools. Grabe, no? Hindi siya pwede si Winnie the Pooh. So naka-t-shirt kang Winnie the Pooh, puli ka na ilis. Kaya ang rason, why ga brief si Winnie the Pooh? Oo. Ilis ka na, pwede ka mag-ilis Batman. Kasi Batman naman ang brief sa gwa. Teka, kaya hindi pagit sa mga... Diba? Si Superman. Ay, si Batman, si Superman, gali na. Dapat pagit Superman, iban pagit kaya ang brief yara sa gwa. Naman sa gwa. Si Winnie the Pooh, ya. Wala brief. Kala, ito, no? Ay, mo naman. Kaya ba si Superman, iban man na. Kaya base ang mga bata, karoon ang brief na base yara sa gwa. Sige. So, ang last action ba rin lang ko. Sa German, naman ya, wala to ya sa no speed limit to sa ila ya. Diba? Amo nang iba yung mga gusto nila ya, German Autobahn. Gusto nila action biya. Mga mga tawag sa nagani. Ang German, ang German, ano mo muna sila ang mga pertiman sa car manufacturing. So, wala to ya speed limit sa ila. Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon. Si Glyza Avlas, Glay na tamyaw talang kay si Beth Elisa. No? Ang inyong dalingan news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon